Yes, mayang gabi si mga aksyon na Marlon. Mayang gabi sa tanan ni mga tagpalabati. Salamat gid sa tiyempo, Sir Agin. Tala, kaya gud kay importante ni. Nagligad dumduman ko si BCPO Chief Colonel Alinio. May warning kag may panawagan sa mga damlag lang nag-positive sa drug test. Kadapat mag-surrender. So ang balita, subong may mga bita personnel nga nag-positibo, nag-surrender gid man. I-check ko lang, sir, ang report mga pila ini Slack Bilog man nga nag-surrender subong nga adlaw. Bali, ang nagpositive naton, may ara kita nga 32. Dala na ang apat sa regular, kag may ara nga 28 ka job order. Okay. So sa aton pagkandak sa hapon, sang pitchadis, no? Ano subong 11, no? Take hapon, nag-appear nga gin pa-report out of 28 kung job order. Do may 15 lang nga nagkadto. Okay. 15 lang sila? 15. Oo, okay. 15 lang. Inang 15 ka mga GOs, anong trabaho nila sila, Sir Liba? Traffic enforcers? Yes, mayroon nga laban traffic enforcers, no? Mayroon man niya na-assign natin sa truck ban. Ano nagabantay sa mga traffic sa Circle Road. Kag may ara man nga mayroon nga isa nga sa enforcement po, kag may ara man nga trabaho sa opisina or na-assign sa aton yung opisina. So kantong sila personal sa bansang BCPO, anong nasunod nga natabo, sir? Bali, hindi sa BCPO nagkanto, kundi dito sa aton opisina sa Liga ng mga Barangay. Okay. Ang tuyo tada is para ma-evaluate or ma-assess ang ilang mga gravity, kung din sila makategorize sila kung anong categorization nila. And then, second, may mga representative kita to sa PNP bilang sa ato niya Anti-Drug Abuse Council para i-profile, kuhaan profile, no? Para i-consider na sila nga mga user. So, aragin na sila dapat sa attention or ibutang sila sa record under sa aton nga PNP. Okay. Ang warning ni BCPO Director Alinio nagligad ning adlaw. Sigurado, sir, nga isigida nakalabot niya sa mga bitaw personnel nga nag-positive ini nga panawagan. I-check ko lang, sir, kung anong plastada ini nga mga personnel nagpangayo ni sina sa imo advice kung anong himuon or direkta sila nga nag-surrender sa Liga ng mga Barangay. Wala, bali amo na ya pikang mga programa bali ni Sir Tabuara, because si Sir Tabuara consider niya siya ang handle subong sa Anti-Drug Abuse Council. So amo na measures nga after nga na found out nga may alas lang result nga may kalatan nga nagagamit sila sa droga. So undergo gina sila basically daw mo na procedure sa aton sa CBD sa APADAC or Anti-Drug Abuse Council nga i-assess na sila, then after sa assessment nila pa-undergo sila sa or pag i-submit sila for tawag na ng rehabilitation program para sa ilang reformation. Kung after nila nga mo na nga tuyo na mo niya hindi man naton niya ginakondinar sila, bali kung makita man naton nga kati biktima sila, kag kung tayo nakita naton nga tuyo nila nga mag-reforma, kag makita naton nga may result man nga gusto nila ma-reform kag ma-restore nila ang ilang obra. So amo na buligan naton kag may sila, may ara na sila dayon nga chance nga pwede sa apply liwat kung makita naton nga nagbago na sila. Okay. So mo nang purpose nato da. Yes, terminated ay nasa nga status, so nabuhinan ang puwersa sa bitaw. May recruitment nga ginapatigayon. Ano ang latest sa recruitment? Well, subong Sir Marlon, ang sige kita may ara nga pinalapit sa aton, tuyo mag-apply, pero medyo stricto lang ato nga proseso subong. No, may ara nga practical exam, may ara nga written exam para ma-test man ang ilang mental kag
may gamay nga mga psychological exam ano. Aha. So duha ang ilang paon exam na rated no may mga practical kag include na namon lastly ang ilang medical kag ang ilang drug test. Aha. Mga pilagid sir ang ginakinahanglan nga i-recruit? Subong aton nga allotted sa aton is 300 supposedly. Aha. Nabuhi na nakita sa dati na may ara nakita nga kulang or variance nga mga 20 so 280 Aha. after nagkanda kita sa drug test so amo na may nabuhin pag niya 32 so karon may ara lang nakita mga 262 kabilog na personnel so that's around mga 38 euro ato niya kulang pa. So, mayroon pa man yung mga pila na nag-apply waiting nato mga aral sa mga 20 na nag-process, no? So, may mga pila-pila pa nga kulang. Okay. Kung isipon to sir, lawig-lawig na nga mga inadlaw nga nagkulang ang puwersa sa bitaw, labi na sa mga nag-duty nga traffic enforcer, anong imo monitoring sir wala man ay maka-apekto sa dalagan sa trapiko sa syudad, labi na sa mga dalan nga amo na permi ang problemado sa traffic? Honestly, Action Marlon may epekto gid man siya, no? Kay damo gid kay na bakante. In fact, kagina gani nag-meeting ko sa ako yung mga supervisor. Kagin na maximize ko na ang ato niya nabili niya mga regular para bulig na mag-joint force sa aton nga mga supervisor para mag-supervise ang aton nga mga job order or mga traffic enforcer nga job order kay sa tutulad yung tayo naging lang kayo namo na bakante nga mga post na dapat kinanglanon ta nga mayara ta tao. Sige. Police Major John Jeliba sir, thank you so much kay sir kag halong karon mayang gabi. Salamat gid. Thank you gid mayang gabi Action Marlon. Action Firing Line. Amo na status sadto mga